Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Para sa mga Pangulong dinalan, una kita sa balita lokal. Cake nga may dulunggan sa tao nga nabaton sang isa ka pulis ginpadala na sa crime laboratory. Negros Occidental wala na sang lugar nga COVID-19 free. Balita national, DILG ginpaandaman ang mga LGU angot sa peke nga Pfizer vaccine. 30,000 pesos nga benefit claim para sa mga workers nga nagpositibo sa COVID-19 ginahulat na lang nga pirmahan ni Presidente Duterte. Balita international, 18 ka mga COVID patients patay sa panibagong sunog sa hospital sa India. Sa sports balita, Tokyo Olympics posible maging closed doors sunod sa organizers. Mayo nga ga Bacolod, may nga Negros Occidental kag bugos nga Western Visayas welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday edition karon nga adlaw Domingo, Mayo 2, 2021. Ani naman si Aksyon Dorel Cabato, detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang alyaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong Sunday edition sa Aksyon. Lesay 7 Action Radio Philippine Standard Time, pabalik sa Aksyon Balita Sunday edition, detalye sa balita lokal. Ginpadala na sa crime laboratory ang dulunggan nga una gin-report nga gintungtong sa cake nga ginpadala sa isa ka personnel sa Bacolod City Police Office sukon BCPO. Sa interview sa Action Firing Line, ginkompirma na ni BCPO spokesman Lieutenant Colonel Liberty Indiape ang report ka ginpahayag nga ginausisa na kung ano ang motibo sa pagpadala sang cake. Ginako ni Indiape nga pinakauna ini nga natabo sa kapulisan sa syudad sang Bacolod rason nga ila man ini ginapadalman. Samtang ginklaro ni Indiape nga wala sila nakabaton sang report angot sa persona nga ginkuhaan sang dulungan.
Naglabot na sa 35,764 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sa 395. Nanguna ang Negros Occidental sa may madamo nga kaso nga may 134, ginasundan sa Bacolod City nga may 51, Capiz 36, Antique 23, Iloilo City may 19, kag Aklan nga may 8. Samtang 53 naman ang bagong nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 30,236. Ang Western Visayas may 12 ka bagong napatay nga nagdala sa kabilugan nga 904. Wala na sang banwa kag syudad nga 0 case sa COVID-19. Sa cumulative reports, ang provincial government naka-record sa mga local cases ang mga lugar nga sadto matawag na kontani nga COVID-19 free. Sa pinakauli nga datos sang probinsya, yara sa 1,974 ang aktibo sa mga virus. Sa probinsya, kag 262 ang nagkalamatay. Nagapanguna ang syudad sang San Carlos nga may 339 ka aktibo. Kag pinakadutay amo naman ang banwa sang Don Salvador Benedicto nga may 4 ka aktibo nga kaso sang COVID-19. Ginkumpirma ni ABC President Lady Gles Gonzales nga napatay kahapon ang sekretaryo sang barangay Bata, syudad sang Bacolod. Sa interview sa Action Firing Line, ginapahayag ni Gonzales nga nagbatsyag ang sekretaryo sang mild nga ubo kag ang nag-eksperyensya sang kabudlay sa paginhawa rason nga gindala sa hospital. Dugang pa ni Gonzales gin-swab sa tong Biyernes ang sekretaryo kag kahapon lamang nagwa ang resulta nga positibo ini sa virus. Bangod sa natabo, nanawagan si Gonzales sa tanan nga nagatrabaho sa barangay kag pumuluyo nga mas maayo nga hindi na paghulaton nga maglala antes magpa-check sa doktor. Nagpalabot naman si Gonzales ang pagpakig-unong sa pamilya kag sa barangay Bata. Wala na giningada ni Gonzales ang napatay bilang respeto sa pamunuan sa barangay Bata kag pamilya sini. Nagpositibo man sa COVID-19 ng isa ka empleyado sa Provincial Administrator's Office sa Nagwa. Gabi sang Biyernes ang swab test result. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II, duha na ang positibo sa opisina kag karon yara na sa isolation facility sa Mambukal, Banwa sang Bursya. Dugang pa ni Diaz ipaswab test. Subong nga adlaw Domingo ang tanan nga empleyado sa mga opisina agud masiguro ang kahimtangan sang mga ini. Hilway naman administrator bangod may separar ni nga kwarto sa kabugusan nga opisina. Palayag pa ni Diaz igan syar lang sini kung saan mabalik bukas ang ila opisina matapos nga temporaryo nagsira sadtong Abril 29. Ginapa siguro naman ni Councilor Benecito Naveron, chairman sa Quarantine Center Action Team, nga iya pag-usisaw ng reklamo angot sa isyu sang katinlo sa isolation facility nga nahamtang sa barangay Handumanan. Sudo kay Navero, luyag sinihibaloon kung bala ini nga concern ang nagpadangat na sang tagreklamo sa mga personnel nga naga-duty sa mga lugar. Dugang pa ni Navero, ini nga problema ang hindi gid man makabig nga isa ka dako nga isyu. Magluwas lamang kung wala ginatagan sa nagakaigo nga pagtamod sa manatungdan nga mga personnel. Sudo pa sa konsehal ang anuman nga problema ginapadangat sa iya komitiba, ang gilayon man nga ginaaktuhan sang iya talatapan. Nanawagan ang Church Peoples and Workers Coalition na kon CPWC sa gobyerno nga hatagan pagtamod ang sitwasyon sa mga mamumugon nga nagatrabaho sa gobyerno o kon pribado nga sektor. Ini kadungan sa pagdumdum sa adlaw sang pagpangabudlay kahapon nga adlaw Mayo 1. Ang CPWC upod ang Bayan Negros sa iban pa nga progresibo nga grupo ang napatigayon sang rally protesta humalin sa Lupit Church padulong sa Dalan Arneta malapit sa Bacolod Public Plaza. Din pahayag ni Anay Diwa Party List Representative Pipito Pico, dapat tatagan sa gobyerno ang sitwasyon sa mga mamumugon labi na ang mga displaced workers bangod sa COVID-19 pandemic. Sudo kay Pipito, iya ginalantaw nga 4.5 milyones ang displaced workers sa Pilipinas, kag 500,000 ang yari sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental.
Para naman sa anay kongresista, ang pandemic ang hindi rason para hindi mahatag ang basic rights ng tao nga mabuhi kag dapat responsive ang gobyerno sa sininga krisis. Ginpanawagan sa grupo ang 10,000 pesos nga ayuda para sa ma-terminate o displaced workers. Ginpahayag man ni Pipito nga dapat balansehon sa presidente ang sitwasyon sa mga mumugon kasunod nga wala pa sa gihapon na pasakaan ng sweldo sa mga nurses kag mga manunudlo. Kag sa katapusan nga balita lokal, duha patay, isa pilason sa pagbunggo sang trucking nga kargado sang tubo sa counter truck nga may karga nga may utan kag sa nagasunod nga tricycle sa National Highway sang Barangay Tabaw, Rizal, Banwa sang San Enrique, alas 9:15 sang gabi Biyernes. Sa interview sa Action Radio sa kay Lieutenant Sammy Gasataya, Deputy Chief of Police ng San Enrique PNP, magkatuhay ang direksyon sang trucking kag canter samtang nagasunod naman sa canter ang tricycle. Sunod kay Gasataya, naglupok ang panguna nga goma sa nawala sang trucking rason nga nadulaan sang control. Ang driver nga ginkilala kay Joshua Hunsay, 23 anyos kag nalabot ang likod sa nawala nga portion sang canter rason naman nga naglabog sa sementado nga dalan ang nagapungko sa amo nga porsyon sang canter nga isa ka pahinante kag ginkilala kay Julieto Villa Hermosa, 25 anyos. Magluwas ni nagdiretso pang trucking sa nagasunod sa canter nga isa ka tricycle na ginamaneho naman ni Hermie Hadida o Hadia, 55 anyos. Bangod sa natabo, dead on arrival sa hospital Sanday Villa Hermosa kag Hadia samtang gintaki naman ang pila sa ulo ni Hunsay. Sa karon yara na sa custodial facility sang San Enrique PNP si Hunsay samtang ginahulat ang desisyon sang pamilya sang mga nagkalamatay. Ang natabo ma'am, bali ang tracking, no, may nalupok ang naunayang ba nga wala nga galing naman nga guma, no, sa sa unahan kag amo ni natunaan nga nag-serve sa ma'am kag nabungguan niya ang canter nga nagabiyahe sa opposite no direction nga pakadto sa Bacolod ma'am. Nabungguan niya ni ang left side no sang canter nga dito no na nakaplastar ang aton una nga biktima nga naigo gid mamangya ulo na nabugni sa dalan. Pagkatapos ang ibunggo sa canter sa wala nga porsyon sang guma sa ulihing guma nadalas-das siya tumamduso ang tricycle nga gasunod sa canter. Kabakin sang pahayag ni Lieutenant Sammy Gasataya, Deputy Chief of Police ng San Enrique PNP. Sa mga balita national, DILG ginpandaman ng mga LGU anggot sa peke nga Pfizer vaccine. 30,000 pesos nga benefit claim para sa mga workers nga nagpositibo sa COVID-19 ginahulat na lang nga pirmahan ni Presidente Duterte. Detalye sa balita national pagkatapos gid lamang sini. Alright, good morning mga ka-action. Gingagaw lang ta kay, ka dasig lipot sa aton time kay basta. Anyway, good morning kay Teresita Constantino Agra, kay Baryoga Ray, kay Christine Minyes Villalobos mayong aga sa imo, kag sa tanang members ng Energy Fans Club. Taga Barangay Pandanang DSB, good morning. Comparing Bia Jonathan, good morning sa imo. Ginag-greet agad si Ma'am Van, si Sir Noel Amar, si Miss Kelly Jelly, si Dennis, si Sir Alex Monteza. Good morning, Jobren Mones Ordinario. Good morning sa imo dra sa may Turkey. Hello lang sa family niya sa Himamaylan, Ordinario family, kag Mones family. Rochelle Evangelista, good morning. Naga-monitor siya subong dra sa may Dawis, Barangay 14. Angelo Anlap,
Good morning man. Kay Atia Kim Iriman, good morning sa imo watching FB Live from Murcia. Efrem Aruz, sir, good morning. Miss Kelly Jelly, thank you so much sa 200 stars. Thank you, Miss Kelly Jelly. Eva Gradas Baterna, have a blessed Sunday. Miss Kelly Jelly, ginagreet niya si Mr. Beboy Villasor, ang CMO Sectoral, kag sa family niya sa Barangay Pandanon, DSB, kag sa tanan niya members sang Energy Funds Club sa Action Radio Bacolod. Good morning kay Ma'am Van. Good, beautiful, sunny Saturday afternoon action, Miss Dorel. Kindly please greet my CC Daylin or Dailin. Happiest birthday. Love you, sister. Thanks, Miss Beautiful Dolls. Thank you so much, Ma'am Van, and happy birthday God sa imo, sister. Kay Maninoy, Michael June P. Season, good morning dala sa may Metro Villa Subdivision, Valenzuela City. Greet ko lang, Cardinal Magdasal family. Have a blessed Sunday to all EFC members. Okay. Ginagreet man ni Miss Kelly Jelly si Ma'am Van, Sir Noel, Alex Montesa, Sir Mililio Ligo, Bia Jonathan, kag si Maninoy, Michael June P. Season. Joval Trinidad, sa may kaban ka lang, good morning, God bless. Kay Miss Carol Montoya, good morning. Kay sister man ni Miss Kelly Jelly nga si Jenalie and Jane, good morning. Kag sa amiga nga si Alma Olegon, Serela Samar, Aguilion Michelle Montilla, and Melanie Rihon, good morning. Okay. Ang stars from Ma'am Van and Miss Kelly Jelly. Sige, thank you so much. Stand by for Balita National. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. #2 Bombo Radio 38.70%. #3 RMN Bacolod. Sunday edition sa Aksyon. Last size, 21 Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Action Balita Sunday edition. Detalye sa Balita National. Suportado ni Speaker Lord Alan Velasco ang mapulisa nga maghahatag sang dugang nga proteksyon kag benepisyo sa mga trabahante nga nagapanguna sa pagpakig-away batok sa COVID-19 pandemic sa karon nga ang Pilipinas nagadumdum sang ukon kahapon sang International Workers Day. Sunod kay Velasco, ang pulisa magaserbe nga token of appreciation kag gratitude sa mga frontliners nga ginapasiguro ang safety sa mga Pinoy kag nagabulig para sa amat-amat nga paggiho sa ekonomiya. Palayag pa ni Velasco, kinahanglan nga pasangkaron ang socio-economic transformation nga magahatag konsiderasyon sa kabudlay kag inagihan sa mga frontliners sa panahon subong sang pandemya. Ginahulat na lang nga mapirmahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang ginaproponer nga 30,000 pesos nga benefit claim para sa mga workers nga nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay Department of Labor Secretary Silvestre Bello III, ginahulat na lang ang approval ni Duterte agud mangin isa ka compensable illness ang COVID-19. Dugang pa ni Bello, ang Employees Compensation Commission ang nagpropose ang 30,000 pesos nga one-time benefit claim. Ginklaro ni Bello nga diin man sila trabaho, micro, small o medium enterprises silang makakuha sa benefit claim paagi sa Social Security System. Pandaman sa Department of Interior and Local Government ang kada local government units kag publiko batok sa peking of Pfizer vaccine. Nanawagan si DILG Secretary Eduardo Anyo sa tanan nga local LGU officials tubtob sa barangay level nga magmonitor pagkatapos ipagwa sa World Health Organization o WHO sa impormasyon angot sa peking of Pfizer nga ginabaligya. Partikular nga ginpandaman ni Anyo ang mga local executives angot sa ila ginakuha o kung ginakuhaan sang bakuna kag kinahanglan pasiguro nga ang tanan nga medical
medical products labi na ang COVID-19 vaccines ginbakal gikan sa otorisado nga suppliers. Palayag pa ni Anyo sa pihak nga wala sa impormasyon angot sa presensya sang peke nga bakuna sa pungsod. Kinahanglan nga maghalong sing kada LGU bangod delikado ini sa tao sa tion nga mabakuna. Una diri nag-issue ang WHO sing Global Medical Product Alert sa peke nga COVID-19 vaccine nga may product name nga BNT162B2 nga ginalegar gin manufacturers sang Pfizer BioNTech. Kag sa katapusan nga balita national, ginaabi-abi sang Department of Health ang paglakip sang Moderna vaccine sa listahan sang World Health Organization para sa emergency use COVID-19 vaccines. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, may nga balita ini bangon madugangan ang pwede mahatag sang COVAX facility para sa mga magapartisipar nga pungsod. Mayo unos ang ginanunsyo sang WHO ang paglakip sang Moderna sa ila emergency use list. Ang listing procedure ginalantaw nga makabulig sa mga pungsod nga hindi maka-access sa epekto sang bakuna ug maka-access sa bakuna sa madasig nga panahon kag makatugot sa COVAX vaccine akon COVAX vaccine sharing scheme kag iban pa nga partner agud ipanagtag ini sa mga pigado nga pungsod. Last size 25 Action Radio Philippines Standard Time, detalye sa balita international kag sports pagkatapos gid lamang sini. Alright, good morning liwat mga ka-aksyon. So, dinang, wait lang. Dito to kaging naman kay Nilozki de la Pasigado. Good morning, tamyaw niya lang. Ano katamyaw siya? Okay. Patamyaw naman. Okay. Monitor diri sa Barangay Singkang Airport. Good morning. Kay Dennis Richard Tiboroma. Good morning, Dennis. Bo beautiful. Yang ko bala hulat kagapon sa imo, Dens. Kay Bebs Ismail, good morning man. Angelica Canel. Kay Noami Jimenez, good morning. Kay Alex Monteza, good morning, sir. Have a blessed Sunday. Donna Navarte Macario, good morning mga ka-aksyon. Baby Lee Marimar, good morning man. Kay Dennis Abdon, si Natoy, kunoga pamati man, wala mo gindala patamyaw da. Good morning kay Natoy, nga nalipatan ni Maninoy Michael June. Good morning, good. Kay okay, Angelito Patricio, Melba Abetong, good morning. Sabad. Vicente Similiano, good morning man. Gapamati sila dira sa may check-in hotel. Good morning sa tanang nga taga check-in hotel. Kay Tita Jam Malipon Mangana, good morning Tita Joey. Kay Nova Fuentevella. Okay, so standby for Balita International kag Sports. Break it. Sunday edition sa aksyon! Less size 27 Action Radio Philippines Standard Time. Pabalik sa Action Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita International. Patay ang kapin 20 ka mga COVID patients matapos nagluntad ang panibago nga sunog sa isa ka hospital sa Western India. Kung madumduman 13 ka COVID patients ang nagkalamatay sa natabo nga sunog sa intensive care unit sa isa ka COVID referral hospital sa Mumbai, India sa bulan lamang sang Marso. Nagumpisa ang sunog launa sang kagahon Sabado sa isa ka COVID-19 ward sa ground floor sang Baruch Welfare Hospital sa Gujarat State. Ginabulubanta 70 ka pasyente na ka-admit sa nasambit nga hospital sa diin 24 ang pasyente nga yara sa ICU sang matabo ang sunog.
Kag sa sports balita, dako ang posibilidad nga mangin closed door o kung wala sang tugutan nga tumalanaw sa Tokyo Olympics bangod sa padayon sa gihapon nga pagtaas ng kaso sa COVID-19. Ginpahayag ni Tokyo 2020 President Saiko Hashimoto nga ini ang ilad na desisyonan nga pamaagi para hindi matrasar ang nasambit nga Olympics. Dugang pa sini maging madinalagon ang mga hampang kung ang organizer ang dalay nga maprotektahan ang mga atleta kag mga tao sa Japan. Una na gindilian ang audience sa mga hampang samtang ang paglantaw sa mga domestic fans ang pagdesisyonan pa sa tubtob Hunyo. Last 6:29 Action Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Action Balita Sunday edition karon nga adlaw Domingo, Mayo 2, 2021. Good morning lang kay dala mahingagaw lang greet. Good morning lang sa tanan nga taga Carabalan, Himamaylan City. Kay Mario Bacauco Irad, good morning man sa La Carlota. Andrea Huelar, good morning kay Miss Homa Lomena. Kay wait lang. Ma'am Maria Luisa Melos, good morning. Kay Sir Binong 70, Leonor Casiple, kag Dennis Nuestro, good morning, good. Okay, kay Sir, okay, nag-greet ko na. Sige, salamat gid mga ka-action. Stay safe gid kita. Di man kita magpadulong subong adlaw sa mga pahunay-hunay. Halong kamo sa biyahe niya. Okay? Madamo gid nga salamat sa inyo pag-upod sa akong subong nga aga. Stay safe and God bless us all. Ini naman si Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!